15,000 ka mga individual ang nabakunahan sa sulod lamang sang isa ka adlaw sa syudad sang Iloilo. 11 ka mga vaccination site ang gimbuksan sang Iloilo City Government kahapon. 3 sa mall, 5 sa mga eskwelahan, kag 3 sa barangay. Sa sulod sang isa ka adlaw, nagdangat sa 15,514 ka mga individual ang nabakunahan. Pinakamadamo halin sang nagsugod ang vaccination sang syudad sang nakaligad nga Marso. 14,199 ang nabakunahan sang first kag second dose sa mga mega sites, samtang 1,315 sa mga barangay o kon community-based gamit ang single dose sang Janssen. Ginpasalamatan sang alkalde ang vaccination team kag mga pumuluyo nga nagsabat sa panawagan nga magpabakuna agud mabatuan ang COVID-19. Nalipay ang alkalde, ilabi na sa pagdala sang vaccination sa barangay. Bangod nang mahapos na para sa mga tigulang kag masakiton ang magpabakuna. I am very happy with the outcome. I think manami gid ni kay ti mga pumuluyo ta labi na gid mga tigulang kag ang mga nagahigda na gid lang matagad gid protection. Ginpahayag pa ni Mayor Treñas nga ginatutukan subong ang vaccination sa barangay. So far maayo aton sa barangay ang nagkuha kita 250 up to 300. Ang mga nagahigda ginakadtuan ta kag bakunahan. It's rather slow but I think it's needed because those who cannot get out of their houses matagan tagid protection. Sa listahan sang Iloilo City Health Office Hulyo 26 sini nga tuhig may 129,269 o kon 28.73% ang nakabaton sang first dose sang COVID-19 vaccine. 59,234 o kon 13.66% naman sang 450,000 nga total target population ang fully vaccinated na. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagpatukod sang Green Tunnel kag waiting shed sa Iloilo Diversion Road ang nag-umpisa na. Nagsugod na sa pagbutang sa mga material sa bike lane sa Benigno S. Aquino Avenue o kon Diversion Road ang mga construction worker. Ini ang ginapatukod nga waiting shed. Ini ang ginbutang sa mga loading area sang highway. Malapit sa waiting shed, makit-an man ang struktura nga ini. Diri naman igabutang ang Green Tunnel. Ang Green Tunnel kag ang aton nga mga waiting shed isa na sa makabulig dira sa aton Diversion Road. We know subong tigululan ang mga tawo nga nagabantay da sang salakyan kun why sang waiting shed mabasagid sila, no? Pagabutangan sang vines ang Green Tunnel kag butangan man sang matahom nga mga bulak ang waiting shed. I am very happy with the outcome. I think manami gid ni kay ti mga pumuluyo ta labi na gid mga tigulang kag ang mga nagahigda na gid lang matagad gid protection. Hasta ang mga naga-walker, naga-wheelchair nga ara sa ilang mga panimalay kag hindi na magkadto sa aton nga vaccination center matagan ta protection. Pebrero sini nga tuig sang nagpirma sa kasugtanan si Mayor Jerry Treñas upod ang Mega World Corporation para sa pagpatukod sang waiting shed sa idalom sang public-private partnership. Ang mga waiting shed ang gindisenyo sang kilala nga si Architect Paulo Alcazaren. Samtang ang Green Tunnel naman ang inisyatibo sang alkalde. Handom ni Mayor Treñas nga mangin safe kag environment friendly ang syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Blood donation activity ginpatigayon sa distrito sang Molo. Ginbulugan sa mga pulis, bombero, Philippine Red Cross Iloilo Chapter, mga barangay officials kag Iloilo City Government ang ginpatigayon nga blood donation drive. Ini ang ginhiwat sa distrito sang Molo sa nakaligad nga semana. Tinutuyo sini amo ang madugangan ang supply sang dugo sa blood bank. Kapin 48 ka bags sang dugo ang nakuha gikan sa mga volunteers. We have a very successful blood donation drive with the theme Dugong Ilonggo Sugpon sa Kabuhi Mo sa Pion sa Pandemya, which we conducted last July 17, 2021 at Molo District where we collected 48 bags. Despite the declaration of ECQ status of the city, we pursue this very essential event following DOH Memorandum Number 0124
exempting this life-saving event. Ang mga bags sang dugo, ang sarang magamit sa mga pasyente sang dengue, nagadialysis kag iban pa. Our main thrust is to increase the number of blood supply in Iloilo City and make it available anytime for our fellow Ilonggos who is in dire need of this assistance. It is not only COVID-19 that we are facing as a challenge right now, but likewise, the urgency of blood for those who are admitted in the hospitals, for surgery, for dialysis, for blood transfusion, for OB and gynae cases. Ang bloodletting campaign ang ginapangunahan ni Kagawad Alan Zaldivar, chairman sang Committee on Health and Sanitation. Dako ang iya pagpasalamat sa tanan nga nagbuylog sa kampanya, agud mabuligan ang mga nagakinahanglan sang dugo. And we are also happy that this event is well supported by Mayor Jerry P. Treñas, alongside with our barangay officials of Molo District, headed by Cop Lee Kim Sing, and strong partnership together with Philippine National Red Cross Iloilo Chapter. And the help extended by our sponsors like Global Panay, Aquasure, Volunteer Nurses, Team Saldivar, headed of course by my Chief of Staff, Engineer Art Araneta. But most importantly, we would like to extend our heartfelt gratitude to our blood donors, Iloilo City Police, Molo Station, Bureau of Fire, Molo, 604th Reserve Army. Ginainganyo man sini ang iban pa nga individual nga mag-volunteer kag magpakigbahin sa blood donation drive sang Iloilo City. Mahimo lang makigangot sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter kag talatapan ni Councilor Alan Zaldivar. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.